Limang dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. Limang dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number one! Paradyo Bombo! Oras sa Bombo Radyo Philippines Standard Time. 41 minutos na ang nakaligad sa oras nga. Alas 2 sa hapon. Welcome na mga kabinan sa pagpangalagad no, sa Duralex Sedlex. The law may be harsh, but it is the law. So mayong hapon kida sa aton iya nga mga kauturan sa liwat. Subong sa aton nga mga kabombo. Adlaw kita iya mga kabinan sang Domingo. Pet sa, karasig lang adan sa mga inadlaw nato, no? Pet sa 24 na kita sa bulan sa Oktobre, tuig 2021. Kag sa gihapon ako ang inyo alagad sa subong iya nga hapon, Bombo and Sindol Sorilla. Sa aton nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo, no? So sa subong iya nga hapon, no, mangin kaupod naton ang aton iya nga abogado sa kahanginan si Attorney Marvin Taniada sa mga kauturan naton, no? Subong iya nga hapon, kamusta kamudira, no, sa aton iya nga mga suki sa mga kauturan naton nga naga-monitor sa aton sa subong sa Facebook Live or una sa 630 kHz sa inyo sa nga tagsa ka mga radio dial or nagaupod ka mo sa amon diriya sa Facebook Live sang DYWB sa Bombo Radyo Bacolod, no? So maayo nga mga pag-monitor sa inyo sa mga kauturan naton or maga-monitor man ka mo sa amon pinagi subong sa YouTube because again may YouTube account na ang Bombo Radyo Bacolod. So please like and subscribe. Okay? Sige. So sa mga kabombo naton, no, sa aton iya nga mga kauturan, no, sa subong iya nga hapon, especially man monitor sa aton diri sa may syudad sa Bacolod, sa bugos nga probinsya sa Negros Occidental, sa bugos man nga pungsod Pilipinas or tubtob kutob sa malabutan sa aton iya nga signal sa subong iya nga hapon. Again sa Facebook sa mga utod naton mga OFWs or mga kauturan naton iya mga kabiran sa luwasang pungsod, no. Maayo gid nga pag-monitor kag pamagpapamati sa inyo, no. So i-welcome ta na sa aton nga pagpangalagad sa subong iya nga hapon ang aton iya nga abogado sa kahanginan si Attorney Marvin Taniada. Attorney, maayong hapon. Mayong hapon sa imo bombuan kag sa tagpalamanday sang Bombo Radio ilalbi na gid ining palatuntunan Duralex Sedlex. Good afternoon everyone. Ang inyo nga abogado sa kahanginan Attorney Marvin Taniada anda na mag-alagad sa inyo bombuan. Yes, Attorney, no? So sa liwat, Attorney, mayong hapon sa imo kag of course sa mga kauturan naton nga naga-monitor gid sa aton sa subong yang hapon diri sa aton nga palatuntunan sa Duralex Sedlex, no? Attorney, diskusyonan ta ni bala kay may isa kita ka OFW nga listener naton diri sa Bombo Radyo. Mayara sa isang concern na attorney kay mayara siya sang friend nga nag-utang sa iya, no? Actually, do pareho niya man nga OFW. Basahon ko na lang, Attorney Taniada, ha, para mas klaro kag kung ano ang pwede naton nga mahatag nga advice ni sa iya. Kay base damo man sa mga kauturan naton nga mga OFWs, no, maka-relate sini kag kung ano ang pwede nila nga himuon bala, Attorney. Okay, sige. Ma'am Ann, Attorney Taniada, pwede ako makapangayo isang bulig nga makontak ko tani nga akong schoolmate ana isang high school nga iya ako ginhulaman kwarta 100 Oman Rial. Wala gid ko niya ginbayran sa iya sadto nga tug-an sa akon. Okay, sige. Sang ato pa ako sadto sa Oman nagpauli siya gali, ma'am. Hindi, all right, sige. Dahil lang gid, attorney, kay okay, sige. Dahil lang gid. Okay.
Okay, sa ano ni siya sa messenger ni siya, attorney. So, ginabasa ko lang. 100 real. Sang ato pa ako sadto sa Oman, nagpauli siya gali, ma'am. Hindi na siya nakon makontak. Kag sa Iloilo na siya subong, nagapauli. Tani mangayo ako bulig, kay ako man siya, akon man siya ginbuligan nga may ipanggasto siya, ma'am, sa iya bala nga pag-process sa iya nga papeles pagbalik sadto sa Saudi. Okay? Sige. Ang istorya kay ang akon nga klase sila niya friend, tapos nakiusap siya nga kung pwede bala pati gayunon. Okay, isang classmate nga makulam siya sa akon. Ti ako ya, ma'am, nakaintindigid ako sang ginatawag nga pag-process bala sa papeles. Kung ikaw bala kapo sa kwarta, syempre nagalibog ang ulo mo. Tapos akon man kay may ginhulaman kami sa Oman, kakwarta, ako naghulam, kaginpadala ko sa iya. Pero nagpadala sa sender ya, ang banak ko, kaama ko. Ati, may resibo pa ako diya, ma'am, kag may convo pa kami, kag sanghulam niya kakwarta. Okay? Nakabala ato yung, okay, sige. So, in short, nagutang sa iya, attorney, no? Okay, sige. So, ano ang kalawig niya actually, pero amo lang gid na siya, no? Ano ang pwede niya kay siya na subong, hambal niya, kay bisan tawgan ta dayon, kabalo na siya sang time, gin pahulam ko siya. Okay, kay ako subong nagakinanglan sang kwarta, kay pigado man, kay isa pa, ari na ako di subong, ti wala na ko obra. Okay, ari na siya actually sa Pilipinas, attorney. But until now, why pa siya nabayran? Pila na ni kay Ma'am Virginia, ma'am, kung monitor ka, pila na ni ka tuig ang hulam. Anyway, anong ma-advise mo, Attorney Tanyada? Pila to gani ang kantidad ginulam ng kwarta? 100, real na, attorney? Oman. 100 Omani? Oo. Omani real? Oo, Omani real. Sila ang iya sina nga exchange rate diri sa Pilipinas kung i-convert nimo sa Philippine peso. Oo. Pila man equivalent. Pila ang rate sina? Okay, sige. Ang Omani real parehas ni siya sa kwan sang Jordanian Oo. Jordanian Omani real to peso. 1 Omani real is equivalent to 131.82 Philippine peso, ha? Dako, gali. Mga more or less 10,000. Wow, oo. 10,000 more or less. 10,000 pesos. Attorney. More or less 13,000. So, amo na. More or less. Yes. So, may mga papilis ni Bobuan. Bong, nag-send siya sa akon. Okay, may mga conversation sila. Ano ning ginasend mo, ma'am? Oh, may ano siya may ebidensya sa bala sa resibo, attorney, nga ginpadala. So, may ara siya resibo. So, it was duly receipted. Oo, may resibo. Oo. At 13,000 kabalos sang address na sang babae diri sa Pilipinas. Ang kahibalo niya, nga ara siya kuno sa Iloilo. In fact, Ma'am Virginia, pwede ka ka-interact sa amo ni Attorney Tanyada, ha? Kay, siya subong sa aton sa Facebook. No? Si Ma'am Virginia. So, hambal niya, ano lang gid patigayon bala, Attorney? May classmate siya, kilala sang classmate niya, ginpatigayunan, ginpahulam, something like that, Attorney. Okay. Ang nagpirma sa resibo ang iya ginay nga schoolmate or classmate sa high school. Baligin padala. At dito siya sa Oman, attorney, ka nagpadala siya di kwarta diri sa Pilipinas. So may Pero kay resibo. siling mo may resibo siya nga ginacknowledge ang receipt. Wala. Resibo bala, attorney, nga nagpadala. Do, it's like pera padala. Pero wala isang acknowledgement receipt sa recipient. Yes. Amo na siya, attorney. It's like, Wala isang say for example, nga ako, si A, nakautang sang 100 Omani real sa kay Amune. Wala si pinirmahan. Wala, attorney. Kay pera padala ni siya
Why man sila yung face to Kaya face? di bisan pera padala kung in-acknowledge niya man lamang sa kwan sa Facebook. May ano sila? Namatod niya ang kwan. Oo, may conversation sila, attorney. May arabla sa messenger, may ara sila conversation nga nagpadala siya. Oo, check to Ma'am Virginia, nga nabaton. Oo. So, anong pwede niya dira imon? In-acknowledge siya sa electronic nga nabaton niya. Oo. Yes, attorney. Ang account iya, Mm-mm. account plus sa Facebook or whatever it is, Oo. iya get Facebook account. Oo, yes, attorney. Okay. So, kung in-acknowledge siya sa iya nga Facebook account, ipa-screen ko niya be, ipa-screenshot siya na or ipa-print siya ng tanan nga konvo nila, Oo. i-attach siya na sa kwan sa iya nga claim. Anyway, madalaman lang sa small claim sa buguan, no? May man lang mga equivalent to 13,000. 13,000. Oo, more or Yeah, less. pwede niya na mag-claim sa small claims, ipadala niya na demand letter na ang iya na nga kwan na nagutang siya, Okay. i-address siya sa the last known address ang iya nga kwan nga nagutang siya. For Okay. example, sila yung taga Iloilo, pero ang iya nga whereabouts mong Lasakmalo, tira padalaan sa kwan, padalaan sa sulat, tira sa last known address sa Iloilo. Tapos, kung hindi gani mag-reply, basta ipa-registered mail ya para nga masigurado yan nga na-deliver ya sa amo nga lugar. At kung sino na baton, kung kanya man, ipa-courier yaman, may mga courier company yan nga pa-receive man na nila dito sa consignee ang ilang kuan nga padala sa demand letter. Ibalik siya para nga may proof siya sa korte nga na padala niya demand letter ang amo iya nga nagutang siya pag gusto mag-file sa iya nga small claims mong buwan. Oo. Okay, sige. So, amo na lang gid na, no? Ano ni gani pagtawag? So, small claim. So, ano, attorney? I mean, di sa iya ba lang nga part sa sina nga ano ya, siguro pagpadala niya demand letter, mayo naman ako mag ano ya, attorney, no, magpa-settle na lang bala kay ang point niya is kapigado man lang bala sa iya, nakabalik na siya diri iya sa Pilipinas, do mo sina bala, attorney, tapos gusto niya lang gidya sukton kay ti syempre para sa iya dako man na mo kumbaga gin patagayunan niya man na didto sa luwasang pungsod o galing nakaintindi man siya kay tungod nga bulig lang man kun taniyang iya way man maglaom nga tuntuhon man siya bala, attorney. Yes, pero sa small claims mong buwan, wala man na siya gaston, bayaran lang filing fee, wala man na daya abogado. Sila man lang na niya. Oo. Padala na sa kuan, padala na sa sumor sa iya na nga tangan. Kung hindi mag-reply, pasaka yan just the same. Nga nakapadala siya, ginbutang na nga sino ang nagbaton sa iya dito na address, nga kagi amo nang attach siya sa iya nga kwan, nga small claims upod to sa mga conversation nila sa electronics, basta nga ara gid nakabutang sa account sinasang nagutang siya nga gina-acknowledge niya ang utang bubuan. Oo. Muna siya, ma'am, ang attorney, ang pinaka-importante, no? Kay Manti Baw, ang ano nga ni attorney bala, ang pagpautang, no, is dapat ano gid, no, nang sigurado kagid, attorney, kag at the same time may mga pamatuod kagid para nga may sukton kagid amo na, attorney. Yes, no. Itilawan niya kay matang electronic kuan, mga electronic generated documentary are already admitted as evidence. Oo, pwede naman. So, ikuan niya, tilawan niya file sa small claims. Kaya na nagasto yan, bayaran niya man lang sa filing fee. That's all. Wala man siya may sa abogado, kaya hindi naman kinanglan abogado da. Kat padalaan sumon sa iya nga kwan, nga po nga nabaton man sa ilang balay, wala nag-reply, at sa korte kung i-proceed ya ang kwan, i-proceed ya ang pagtawag, ang pag-hear sa ilang small claims.
Kaya ang Oo. small claims niya madasig buwan mo, no? Kaya kung hindi magsabat siyang kontra, idesidihan man sa korte pagkatapos, ang desisyon sa korte, kung ma-final ang executory, at i-motion to for execution ka na lang tayo. Yes, no? Madasig ng small claims buwan. Oo. Hindi na magagis barangay buwan. Oo. At least madasig niya lang tikabay pa attorney, no? Kay ti pa daw sa iya former OFW pigado no balik na diriya sa Pilipinas tapos mo na bala kasakit man na sa iya nga part attorney. Matuntuhan siya. Yes, no? Kung sige siya sa overseas worker, ang 100 o manerial na do kada kwan man lang. Pero Dasig kung mo wala na. ka na obra, ang 10 milya, dako na nga bagay Oo. po. Dako gid nga bagay, no? Way ka obra plus pasubong bala nga pandemic attorney? Yes. Bisan hindi pandemic, Oo. kunas di peligro naman subong. As a matter of fact, pero tibawas na kay beer na, no? Pero ang kapigado, nara pagandaan, tapos ang gasolina, pinagusto lang ng mga oil company pasaka sa Among ilang gid. gasolina. Sus, hindi maagwanta, attorney. Walo ka asod-asod nga Tag-una si nga Mana. Oo. Sa una panahon ni Marcos, magsaka 15 centavos ang dalan, puno na nasa tao rally. Garali. 15 centavos ang interest, karon niya, tagpila ka pisos interest, kapay munong tao, kapapagong lang. Oo. No? So, ang pangabuhi, subong yan, mga burubudlay, gidman bupuan, as comparar sa una sa panahon Marcos, na ayaw pa to pang pangabuhi, daw katawhay pa. Correct, attorney, no? Anyway, siguro, attorney, anong ma-advise mo, attorney, sa mga, let's say, mga nagapautang? Ano gid dapat, anong pinaka-basic mga advice sa ila, attorney? At ginasulit-sulit na natin bumuan, na when it comes to money and property, kung kwarta na kag propriedad pagambalan, hindi kagit pagsalig bisan sino, bisan si imong landong. No? When it comes to money or property, never trust anyone, even your shadow. So kung magpautang ka, sa utol mo pa na papirmahasa kung ang kantidad sobra 500. 500 pesos nga transaction, utang man na, kung ano man na siya, kinanglan isulat din sa papel. Bisan bansil na sa sigarilyo, pero may ara ka mo nga gitsulat nga git-acknowledge niya nga nakautang sa imo. Para nga mo na ang imo nga gamiton nga ebidensya nga nakautang gid siya sa imo. Kung parte naman sa duta, kinanglan niya gitpirmahan notaryado gid. Kaya kung hindi notaryado, inyo pa na iya pa i-register ganit sa Register of Deeds para nga valido ang inyo pag-utangay kag ang imo pagsukot valido man. Amo ina. Kay man masunson bubuan nga ining mga tao bala naging biktima sang out of kaluoy. Out of kaluoy nila, yun pautang nila, pero ang ilang nga kaluoy wala na ginatagan sang importansya sang nagutang sila. Nga amo na usually ang sakit diri sang taga diri sa aton. Ilang nga problema ya ang ulutangon. Ang balayran wala na problema. Oo. Amo na gani ko gusto mo maputo sa negosyo mo, diri ka negosyo sa pautang diri kay ang problema tao diyan ulutangon ang bayad wala na nila problemahan ba pauwan. Iyawan ka padukot, no? May mga amugid sina attorney, no? Nga inablang pag may utang ka, o wala ka commitment nga ginatawag, no? Paano ka pa na? Paano ka pa na kaliwat kung amo na nga pa plastada bala attorney, no? So, amo wala na kung nag-utang ka, syempre may responsibilidad ka sa pagbayad. Amo lang nang ang pinaka-importante sa tanan. Anyway, no, with this, Attorney Tanyada, until next Sunday, thank you so much, attorney. Yes, Bongbuan, thank you man. Kag madamo nga salamat sa pagpamati nila ni Sir Ed Figueroa, Mr. and Mrs. Kubraw sa Ma'am Remedios Montaño nga napamati sa aton, ang inyong abogado sa Kanginan, Attorney Marvin Tanyada ng Gasiling. Good afternoon and God bless. Basta Radio
Bombo. Salamat, Gid! Sa ato niya nga abogado sa kahanginan si Attorney Marvin Taniada. Huwag naman kita mga kabi naman ibili niya tiyempo standby na ha sa pagpangalagad sa Dr. Bombo. May kaupod ninyo si Bombo Liani Zil Minato sa gihapon. Ako ang inyong alagad, Bombo Ansin Del Sorilla para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo! Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Paradyo Bombo. Subong nga mayara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balobala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kagkuhaon sa case antislimpyuhan. Sunod, pason ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, trapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Syempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman ka-importante. Apang, antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization o WHO, na sa tiun karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangot sa stress nga kipansang, pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig. Sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Magod sini, iyari ang pila ka mga panugyan sang WHO agud nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radyo. Sa aton mga kabombo, tungod sang pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa, pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, kag makapangamuyo. Pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radio Bacolod nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton Santos nga Misa, sa online sang Bombo Radio, kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Yari ang importante nga pahanumdom nga dapat sundon. Magsuksok gid sang face mask, santo sa no mask, no entry policy. Maghugas sang kamot kag magamit sang alcohol o kon alcohol-based sanitizer sa pag-disinfect.
Likawan ang pagtandog sa mata, ilong kag baba. Magsunod sa physical distancing para malikawan ang paglaptas ng mikrobyo o kung anuman nga sa isang virus. Samtang nagsugod na ang tig-ululan, madamo sa aton ang nanamian sining season. Malamig ang panahon, kag makasuksok kita sang aton paborito nga jacket. Apang, mayara man ini sang mga risgo, partikular na ang pagduging sang mga balatian, dala sang virus kag bakterya. Yari ang mga simple nga tips kag precautions nga dapat naton dumdumon agod makapabilin nga healthy subong nga tig-ululan. Maghanda sang kagamitan para sa sining nga season. Halimbawa amo ang payong kag raincoat. Maghanda man sang waterproof nga sapatos o kun botas kung ikaw masami nga nagalakat agod hindi mahulom ang imo tiil sa tubig ulan. Hindi magkalipat nga magpaligo matapos kung ikaw ang makapahulom o kung mabasa sang tubig ulan. Makabulig ini agod mabalik sa normal ang temperatura sang imo lawas. Maghalong sa imo ginainom nga tubig. Tandaan nga masami makuha ang waterborne diseases sa tion sang tig-ululan. Maghalong sa mga contaminated nga tubig, ilabi na gid sa mga ilimnon nga imo mabakal sa higad sang dalan. Mas maayo nga magdala ka sang imo kaugalingon nga tubig, purified man o kung sterilized. Masami nga tinlui ang imo palibot. Tandaan nga ang wala nagailig nga tubig amo ang ginaitlugan sang lamok nga mahimo magdala sang makamamatay nga balatian kaangay sang dengue fever. Ulaa ang tubig nga imo makit-an sa mga tray, pet water bowls, inflatable pools, decorative urns o kon anuman nga ginatiniran sang tubig sa inyo balay. Likawi ang pag-ubog sa baha, ilabi na ko nagatiniil ka lang. Oo, masadya ang magtiniil kag maglusong sa tubig, apang tandaan, dari mo mahimo makuha ang leptospirosis, isa ka bacterial disease nga nagalap na bangod sang baha nga mayara sang ihi kag iban pa nga bodily fluids sa mga sapat kaangay sang ido kag ilaga. Ipabilin nga matinlo ang imo kamot. Tandaan man nga ang sipon kag gilanat ang nagaduging sa tion sang tigululan. Agod mabuligan mo ang imo kaugalingon kag ang iban nga tao, tinloi ang imo kamot kag maggamit sang hand sanitizer. Himua nga isa ka habit ang paghugas sang kamot kag tiil kung mag-abot ka sa balay, ilabi na gid kung nag-ubog ka sa tubig baha. Tiempo tigululan na naman mga kabombo. Ang ikayong lawas ng tanan aton gid halungan. Gani likawan nga mabasa sa ulan agod makalikaw man sa balatian. Yari ang mga bombo tips sa tion sang tig-ululan. Masami nga magdalagid sang payong. Kung wala sang payong, magdala sa mga butang nga sarang makaprotekta sa imo kung maabdan sang ulan, kaangay sang raincoat o kon jackets. Likawan ang trangkaso o kon anuman nga pamalatian nga nagaguluwa sa tion sang tigululan paagi sa pagpabilin nga hindi mabasa sang ulan. Magdala sang extra towel o kon tuwalya kag mga bayo bilang ilislan agud madasig nga magmalak in kaso gid man nga mabasa sang ulan. Magpabilin sa mga lugar nga may atop o kung sarang mapasilungan samtang nagahulat sang salakyan. Likawan man nga mag-ubog sa tubig baha, ilabi na kung ikaw ang may pila sa tiil o kung din man nga bahin sang lawas. Ang ihi kag iban pa nga body fluids gikan sa mga infected nga sapat mahimo magtugas sang leptospirosis. Ang pag-angkon sang leptospirosis delikado o kung makamamatay. Sarang ini makatugas sang kidney damage, meningitis, liver failure, respiratory distress, kag ang pinakamalala, ang kamatayon. Kung hindi malikawan nga mag-ubog sa tubig baha, magsuksok sang butas. Mga kabombo, ini pila lamang sa mga panumdum gikan sa Bombo Radio Bacolod sa tion sang tig-ululan. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bombo! Star FM, Sunday program with you. Your perfect Sunday entertainment starts off with a countdown of the top 10 hits all over the country in the Perfect 10 Countdown at 6 p.m. At 7 p.m., more of today's hits are featured in Sunday Night Sweet. At 8 p.m. and a day with your mellow favorites, and it's all for you in the evening. And with the Holy Rosary as we look up to God in prayer. All these great music with the latest news and information in the
the top of the hour news and the Holy Mass this Sunday on Star FM. Sunday program review on Star FM. Nakahibalo-bala ka mo nga sunod sa latest statistics ng World Health Organization o kung WHO nga kapinakaroon sa 800,000 ka mga tawang nagakapatay kada tuig bangod sang paghikog. Kag, ang suicide among isa sa mga leading causes sang kamatayon sa mga pamatanon nga nagapangidaron sang 15 tub-tub 19 anyos. Paano naton mabuligan ang aton mga teenagers in distress o kung mga pamatanon nga makabig suicidal? Yari ang pila ka mga tikang mangin sensitibo sa mga tawo nga ginaduha-duhaan nga may plano nga mag-suicide. Kung may maobserbahan o kung makitaan nga mga sinyales, hindi ni pagbaliwalaon ilabi na kung makitaan nga depress ang pasyente. Maghatag sang panahon nga kamustahon ini, istoryahon kag pamatian kung ano ang mga hibubunot sini kag kung ano ang mga yara sa balatyagon sini. Listen non-judgmentally. Kung masanag ang sinyales nga may plano ini nga utason ng kabuhi, ikaw nga nakahibalo dapat nga hindi ini pagsekretohon. Mangayo sang bulig ilabi na gid sa mga ginikanan sini. Hindi pagbayaan ang natunggan nga nagaisahanon and seek immediate support from health services. Suicide is preventable. Magmangin sensitibo kita sa aton isig kapareho kag handa nga maghatag sang panahon kag bulig kung ginaginahanglan. Ano ang cyber libel? Inigaangay man sa libel apang ginahimo ang krimen sa internet o kon cyberspace. Ang paghambal o kung paghimo sang malain batok sa isa ka tawo sa social media nga nagatugas sang pagkaguba sang pagkatawo ang mahimo nga mapasakaan sang kaso nga cyber libel. Ang mahimo nga makasuhan sang cyber libel amo ang nag-post o kung ang author sang libelous post. Ang mga nag-like o kung nag-share sa mga post ang hindi mahimo nga makasuhan, magluwas lang kung may malain nga tinaga nga nag-aatake sa isa ka tawo ang nakabutang sa caption. Sa pagpasaka sang kaso, kinahanglan nga magpadulong ang tagreklamo sa National Bureau of Investigation Cybercrime Unit. Ipakita ang libelous post sa NBI officer, magdala sang duha ka mga testigo nga may access man sa libelous post agod nga makahimo sang technical report ang nasambit nga ahensya. Ang sinuman nga mapamatud-an nga nakasala sa cyber libel ang mapreso sa minimum period nga 6 ka tuig kag 1 ka adlaw tubtub 8 ka tuig samtang kon medium period humalin 8 ka tuig kag 1 ka adlaw tubtub 10 ka tuig. Ano ang maayo nga pamatasan? Ang mga tawo nga may maayo nga pamatasan nakaibalo kung ano ang husto kag sala. Ang ila pamatasan wala nila ginabase sa ila ginabatyag, kundi ginabase nila ini sa mga husto nga prinsipyo. Bisan wala pa sa makakita sa ila, itudlo sing maayo kung ano ang husto kag sala sa mga kabataan. Maggamit sing mga tinaga nga nagapakita kung ano ang husto kag sala sa adlaw-adlaw nga mga sitwasyon. Itudlo sa ila ang kinalain sang tampad sa hindi tampad, sang matutom sa hindi matutom, sang kaayo sa kapintas. Sa ulihi, matun-an sang imo bata ang mga butang nga maayo himuon kag ang mga butang nga malain nga hindi niya dapat paghimuon. Ipaathag kun nga ang maayo o kun malain ang isa ka butang. Halimbawa, pamangkota siya nga ang maayo gid kun tampad kita, nga ang maguba ang pag-abyanay kun magbutig ka, nga asala ang pagpangawat. Gamita ang maayo nga pangatarungan para amat-amat mo nga matudlo sa imo bata ang husto kag sala samtang nagadako siya. Ipadako ang mga benepisyo sang maayo nga pamatasan. Mahimo ka magsiling kun tampad ka, saligan ka sang mga tawo. O kun ipakita mo ang kaayo, manamian sa imo ang mga tawo. Tadlo nga ang hindi maayo nga pamatasan. Buligi ang imo bata ang responsable sa ila ginahimo. Dapat mabala nila kung ano ang ila sala kag kun nga hindi ini maayo nga pamatasan. Hindi gusto sang iban nga ginikanan nga sawayon ang ila bata kun makasala ini kay basi maluyahan ini. Pero ang pagtadlong sa malain nga batasan, makabulig sa imo bata nga makahana sa iya konsyensya kag makalikaw sa paghimo sang sala sa ulihi. Pabakura ang handom sa imo bata nga himuon ng husto. Gayawa ang maayo nga pamatasan. Kung maayo nga pamatasan ang ginpakita sa imo bata, gayawa siya kag ipaathag kun nga ang maayo ang iya ginhimo. Halimbawa, makasiling ka, maayo kay tampad ka. Proud gid ako sa imo. Kung nagsugid ang imo bata nga may ginhimo siya nga malain, pasalamati siya sa pagsugid antes mo siya tadlungon.
Nakahibalo bala kamo nga sunod sa latest statistics ng World Health Organization o WHO nga kapinakaron sa 800,000 ka mga tawang nagakapatay kada tuig bangod sang paghikog. Kag ang suicide among isa sa mga leading causes sang kamatayon sa mga pamatanon nga nagapangidaron sang 15 tub 19 anyos. Paano naton mabuligan ang aton mga teenagers in distress o kung mga pamatanon nga makabig suicidal? Yari ang pila ka mga tikang mangin sensitibo sa mga tawo nga ginaduhaduaan nga may plano nga mag-suicide. Kung may maobserbahan o kung makitaan nga mga senyales, hindi ni pagbaliwalaon nilabi na kung makitaan nga depress ang pasyente. Maghatag sang panahon nga kamustahon ini, istoryahon kag pamatian kung ano ang mga hibubunot sini kag kung ano ang mga yara sa balatyagon sini. Listen non-judgmentally. Kung masanag ang senyales nga may plano ini nga utason ng kabuhi, ikaw nga nakahibalo dapat nga hindi ini pagsekretohon. Mangayo sang bulig ilabi na gid sa mga ginikanan sini. Hindi pagbayaan ang natungdan nga nagahisahanon and seek immediate support from health services. Suicide is preventable. Magmangin sensitibo kita sa atong isig kapareho kag handa nga maghatag sang panahon kag bulig kung ginaginahanglan. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sa pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens, kag ang mga kabataan nga alangon pa. 5 dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Paradyo Bombo! Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 16 minutos ang nakalipas sa takna ang alas 3 sa hapon. Maayong hapon Pilipinas, maayong hapon Western Visayas, kasubong man sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sang Bacolod. Yari na ang programa kada Domingo nga makabulig kag makasabat sang aton nga problema kag ginabatsyag tuhoy sa ikaayong lawas. Ang Dr. Bombo kag ini sarang mabatian sa 60 kHz sa frequency sa lilisuan sang inyong mga radyo kag kasubong man matanaw kag mabatian sa Facebook Live sa Facebook page sang Bombo Radio Bacolod. So ginaabi-abi ginanamon tanan ang mga tagpalamati kag tig tumalanaw nga sarang malabutan sang amon nga mga programa. So maayong hapon sa inyo nga tanan dira sa gapanglabaman, galuto kag nagamaneho sa nga salakyan. So dali na magapamati kag magtan-aw na ang kada isa sa aton kay isa naman ka mabinuligon nga topiko ang aton nga pagadiskusyonan. So mga kabombo, subong nga hapon no, mayara man kita nga makaupod nga eksperto no sa ginatawag bala namon nga traditional hilot kag kasubong man sa massage. So sa subong nga hapon aton nga talakayon kung ano wala ang kinalain sang hilot kag sang masahe mga kabombo. So sini nga hapon no, magakaupon naton ang mga eksperto no sa ginatawag natin nga traditional hilot kag sa pagmasahe man no, kung ano bala ang kinalain sang hilot kag masahe, kung ano ang mga advantage kag disadvantages o kung ang mga bintaha kag disbintaha sa kung ang isa ka persona magpahilot o kung magpamasahe mga kabombo. So sa subong ato na igapakilala no ang aton nga mangin kaupod sa subong nga hapon. Sang isa sa aton nga resource speaker no, isa ka expert sa ginatawag nga hilotay. So aton ina karon nga checkaron no kung bala kung ikaw may nagamasakit o kung may mga balda diin dapat nga mga kalawasan o kung partisang kalawasan ang dapat nga hiluton kag diin ang dapat nga hindi paghiluton kasubong man kung ikaw nagapamasahe
kundi dapit nasa lawas nimo ang dapat imasahion kag diin ang bawal masahion mga kabombo. So ang aton nga una nga resource speaker nagraduar sa West Visayas State University sang Bachelor of Arts in Political Science, isa ka PNP SAF Special Armed Forces Bagani Class President, vocalist sa UD Side Band, kag currently assigned in 6 Special Action Force PNP SAF. Amo si Patrolman Kenneth P. Garingo, ang na-designing SAF trooper ini siya mga kabombo. So, isa ini siya ka traditional nga manghihilot mga kabombo. So karon mag-share man isa sang iya nga mga experiences sa pagpanghilot kag kasubong man sang iya nga mga programa nila dira sa Banwa sang Ilog mga kabombo. Ang ikaduwa naton nga resource speaker nagraduar sang Bachelor of Elementary Education, Major in General Education sa Carlos Helado Memorial State College sa tuig nga 2019, kag a licensure passers for teacher, kag may ara siya in situ holder of a massage therapist siya mga kabombo. So wala liwan ang aton ikaduwa nga resource speaker amo si Ma'am Cristina Dipison isa ini siya ka maestra na passers ni siya, licensure passers for teachers kag in situ holders ang massage therapist. So ginapasalamatan ginaton ang aton nga resource speaker nga duwa ini kabilog sa ilang nga pagpanginbulahan sang aton nga imbitasyon sa ila sa subong nga hapon. So aton checkeron ang aton nga koneksyon sa aton nga mga resource speaker para kita makasugod na diskusyon sang aton nga topiko nahanungod sa hilot kag sa pagmasahe mga kabombo. So gina-establishar naton ang aton nga connection sa kay Patrolman Garingo kag kay Mama Dipison. So ang aton nga pagatalakayon subong hapon amo ang advantage kag disadvantage sang hilot kag massage, kasubong man akong san-o dapat mapahilot kag san-o dapat mapamasahe, kag maayo bala sa lawas ang perme magpahilot o kon magpamasahe nga bala kung ikaw nakapamasahe o kung nakapahilot hindi pwede dayon nga hindi dayon pwede magtandog sang tubig. So aton ina nga checkyaron sa ila mga kabombo. Yes, so sa subong aton nga mangin kaupod anay si Ma'am Dipison. Yes, ara na sa piyak nga linya. So aton unahon si Ma'am Dipison ang isa ka in situ holder sa nga massage therapist. So Ma'am Dipison, maayong hapon, live kita diri sa Bombo Radio Bacolod. Kamusta ikaw, ma'am? Kamusta ang aton nga Domingo sa subong nga adlaw, Ma'am Dipison? Hello, good afternoon sa tanan nga nagalantaw sa Bombo Radio. It is my pleasure and great honor to be one of your speakers. So na-surprise ako kanina. First time ko nga magatubang sa amon ni, and then it is my first time nga gin-interview ko about sa massage. So far, may mga i-share ko nga I hope nga makabulig kag ma-think in sa inyong mind about sa massage. Yes, so Mama Alian is told I am in situ holder. So great honor for me. Yes, so maayong hapon no. Thank you so much gid sa accept sang amon nga invitation sa nga Bombo Radio Bacolod nga mangin kaupod akanamon sa subong nga hapon. So maayong hapon man kaya Patrolman Kenneth Garingo, sir. Maayong hapon, kamusta ang aton nga Sunday subong, sir? Mayong hapon sa tanan ni Tigpalamati sa Babasko nga Walagwagan diri sa Bacolod ang Bombo Radio. Bombosel nagabaskog ng hangin diri, grabe ang nagasakay ako diri karon sa kapatrol kaya magulang kita nagpatigayon sa isa ka programa sa isa ka Banwa man diri sa probinsya.
Yes, so grabe si Service ka naga-atrabe sa gihapon nagipanginbulahan gid aton nga imbitasyon kay nanamian gid ko kay sir sa Baskugan no nga Waragwagan. So sir, unahon naton si Sir Kenneth Garingo. Sir, sa imo nga eksperyensya, ano kita no para sa aton ihibalo sa mga tig-apalamati maghambal kita sir nga hilot, ano ini sir ka importante para sa isa ka persona sir kung magpahilot ini no ang purpose sang paghilot sir sa isa ka persona? Okay, sa based on experience na ko nung sa traditional hilot, ang traditional nga hilot niya ini wala ini sila sang scientific mga pagtulunan no, sa karon pero mayara naman subong nagatululuhaw pero do iba na nga field. Pero sa experience nato gitawag ini nga traditional nga hilot kay bangon tining na ano na nato na inherit o na mana na sa ato nga mga katigulangan kag sang mga katigulangan man sa ato ni mga katigulangan that until now have ano ni tawag siling naton nga may mga nga may alibyo siya kag epektibo amo na nga sa karon kina practice man gyapon naton. So isa dirang ang hilot amo ini siya no ang isa sa mga alternative nga pagpabulong sa ato ng mga kauturan na lisang una sa karon. Kaya muna sa karon ang akon nga pasalamat man higing tagaan kita sa ginatawag nga gift o billing nga mo sina. So ang hilot no para sa ang natunan ko man sa akon nga hiloy kaya nga akong hiloy ng panghilot man back then na medyo mabulo baskog pa siya kag sa dalayon imo nga sige sa dalayon imo nga pagkapot sang lawas kag kaya kada nga may mga matukitan no nga masiling mo bala nga amo initiative nga ma-develop mo na siya kaya muna na siya nga tawag sini develop mo na siya kag amo na nagaling nga amo na nang hiling nga ginatawag no so sa ginatawag na sa ato nga parlance siya mo na hilot. So, sir, ano dapat, sir, no? Kung itanaw nato, no, kung chikeron sa lawas ang isa ka persona, ano dapat, sir, ang dapat hiluton lang, no? Nga parte sang lawas, kag diin dapat ang hindi, o kan ang hindi dapat hiluton nga parte sang lawas. Okay. Well, basically, ang akon nga cousin, it happens to be a physical therapist. Mayroon nga mga guidelines na ginatag, especially ini nga ako ang lubot ano gani tawag sini ang atong tangkugo bla delikado ina siya nga that kay makakosi na siya sang paglupok sang ugat ako na ina and then ano man ako to enhance the gift of healing nagtuon man ako ang pressure on may suging combine ko inatanan ang hilot ang physical therapist nga gitudlo sa ako nga pakaisa kaya mo man ang reflexologist man ang tiya ko itudloan niya man ko ginhalo-halo ko na and sa apply ko siya sa isa ka tawo though so far wala pa man may nagbalik na naghambal nga nadugangan niya balda. Kumbusel. Yes, so ining sa tangkugo gali sir bawal ini siya hiluton tungod sa may mga ugat sir kung magamba kita kung may ugat ang parte sini isang lawas makonsider na bala nga ina nga parte hindi dapat paghiluton tungod nga may ugat base maglupok or hindi man tanan nga parte isang lawas nga may ugat bawal na hiluton. Hindi man siya feeling tanan man nga parte isang lawas at it's just that nga ang dira nga area is tama gid siya ka delicate na if we put pressure on it nga hindi naton makontrol i-compare mo siya sa iba niyang parts ng lawas medyo delikado siya so amo na to avoid na lang as much as possible hindi na lang siya pagtantukon. Yes, so thank you sir. So balikan ko ikaw sir. Ma'am Christina, yes, so Yes. ma'am kung maghambal naman kita nga
masahe no para sa ihibalo sang tanan, ano maghambal kita ma'am ang masahe kag ano ini ka importante ang masahe no para sa isa ka persona, Ma'am Chris? So para sa massage, the wellness massage is defined a personal service initiated by a patient. Nag-provide ni sang relaxation increased by body awareness to create balance and the objectives of promoting health and wellness. So kung stress ka, gusto mo mag-relax, pwede ka pamasahe. So amo na siya nga ang hilot na man niya sa massage mong ang massage one way ni sa nga makarelax ka kay may mga parts, may mga body areas nga pwede ngay massage wherein for example sakto ka bali sir, may mga ugat nga hindi na pwede i-massage or hilot kay kayo to ang tawag sinadi nga tangpugo is anterior and posterior triangles of the neck na siya. Amo na siya ang bali sir nga tangpugo sa massage hindi man na sa pwede tandugon. At sakto to hambal ni sir base maglugpok nga ugat. So ang massage nag-promote relaxation. Yes, so Mama Cristina, so daw pareho manggali ang hilot no, may mga may ara man sila gali nga likeness no, ang hilot kag ang masahe. Kung in terms na sa lawas no nga hiluton o kung masahion, hindi gid pwede ining sa tangkugo naton nga ginahambal kaya tungod hambal sir gani tama ka delicate ini o kon delikado tandugon inang may mga ugat nga sa tangkugo, Mama Chris. Mapwede ako katuka. Yes sir, go on sir. Ang duga ko lang gali ma'am no, ang hilot do more on specific ni siya nga part sa lawas. Tatlo ka klase ni nakita na ko. Number 1, ang kibit. Muning ginahilot ng kibit mas mga kabataan eh. Yes. Kaya kung upo ang ato ng mga kabataan, balik-balik ilang ang ilanan. So ang mga parents nato nag-resort sila sa alternative medicine. Ako na siya ang hilot, no? Ang kibit nila ginahilot, tapos pala doon ang ilang likod, ako nang sa chiropractic naman sa side. Pero nang may kaduha, amo naman ni ang mga nagliwas nga mga joints or tulan. So kung isa ka pinugilot, natawon niya nanay, kung ang ina nga tulan is fractured or nagliwas lang. Because if it is fractured, then it's a no-no, it's a red flag na tandugon. Hindi na siya pwede tandugon. All we have to do is to give first aid, kaya hindi na siya mahulag-hulag. Kagang ikatatlo pag-get ka sides ng hilot, among rutay nga ginatawag. Hindi rutay nga daw parehas mo na sa massage na siguro ni ma'am. Kahit pugaw-pugaw ng mga kalawasan, especially ang unang ginatulot ng kaso. But however, siguro mapamuna yung ako nga experience and how do I categorize it. At sa iban ko pagiging mga nabatian mo yung mga kaugdanan, mga pang hilot-hilot. Yes sir, so mas advisable kung ining ginatawag tanga may fractured na ang tulan, mas advisable ini nga sa doktor na gini ipatanaw sir kaysa manog hilot kay ti ko magamba kita nga hilot ya kalabanan gid kung may mga kibit bala sir no, pwede ini siya mapahilot kay ti ko magambal takis massage kung stress ta for relaxation lang gid sa no, kung ginbrikan ka nga daw na stress ka so mapa-massage ka daw makarelax ka lang, pero kung magpahilot ikaw so kinanglan nga may ara ikaw ginabatsyag o kung may mga kibit pero amuning ginahambal mo sir no nga kung may fractured ng isa ka person kinanglan gini isik na sa doktor kaga red flag na gid nga hindi pwede tandugon sang isa lang ka manughilot. Okay, so dugang naton sa mga lugar ini yung mga medyo malayo-layo na malayo sa mga ospital, malayo sa access sa medical institution. Kinakata nag-resort ka labanan ng ato ng mga kauturan ng pagkilot. So kung may baligid man din makita sa manukilot niya ini, Yes, sir. Ma'am Christina? Yes? Yes. So, ma'am, ano ka advisable balas no sa isa ka persona ang permi magpamasahe o kung adlaw-adlaw gid nga pag pamasahe, ma'am?
No, no. We suggest nga so giniskulaan siya namon ang massage therapist nga every other day pwede ka kapamassage. Pero hindi gina-advisable nga every day ka mapamassage kay there are advantages nga matabo man sa imo kung permi ka mapamassage mo makabatsa ka na lingering pain. Lingering pain, it is due to the pressure nga gin-applied pressure techniques used in deep tissue massage. So, hindi gina-advisable nga everyday ka pa-massage. Pwede every other day. Ma'am, so curious lang ma'am, no? Ang iniiba lang kung tapos kita pa-massage nga hindi pwede nga magtandog gidayon sa nga tubig o kung mabasa ang aton nga lawas. Yes, hindi gina siya pwede kay kung magpa-massage ka, hindi magisiling nga pareho sa hilot nga 3 days nga hindi ka kapaligo. Magpa-massage ka, do i-relax mo na anay imo nga body. Kaya syempre, may mga acupuncture kami da ginapisil, may pilian ka na nga kung sa imo mong i-demonstrate sa imo nga body mo. For example, sa amon to may mga bentosa and then banana scanning. So, after ka massage, hindi ka pwede anay kakapyo tubig kay akin ang lamo anay pa-relax imo nga ugat na gin-massage. Yes, so ma'am, kung aton tan-awon sa pang-idaro, no, sa isa ka persona nga pwede makapamassage, ining mga bata, bimam nga mga 12 panubo, pwede ini sila makapamasahe? Hindi pa. Sa amon is 17 pwede na siya makapamasahe. Pero mga 12 down, hindi pa na siya bala pwede kapamasahe mo. So, hindi advisable ining mga 12 years old, no, down below nga magpamasahe. So, mga kabombo, inyo na batian, no, nga hindi pagid pwede ang 12 below nga ipamasahe. Siguro, magpahilot, pwede ini sila no? Kung may mga kibit. Pero kung may fractured, amugan hambagi na ni Sir Garingo, it's no-go, no? Red flagged. So, Sir Garingo, so cut ang aton nga kay Sir Garingo. So, kay Mama Dipison, Mama Christina, so ano ang advantage asang masahe, ma'am, sa isa ka persona? Ang advantage ang magpamasahe ka sa imo, of course, ang massage, maka-relieve muscle pain, promote relaxation, amo na siyang wellness massage, and then benefits man na sa isa ka massage nga ay imo nga skin makabulig man ay ang massage. Dason, kung stress ka, na nadulaan da imo stress, pwede man nga mayara nga adali lang gid. Yes, so mga kabombo, aton gina-establishar ining aton nga connection sa aton nga resource speaker kay daw medyo nadula sila sa kahanginan. So amo to, no, ang masahe kag hilot magamba kita hilot ya usually gid nagapahilot ang isa ka persona tungod nga may ginabatsyag ini siya, may kibit siya bino. Kagang amo ganang balister ang isa pagid ka type sang hilot amo ang rutay. Kasami ni naton makita kung nagatrangkaso balang isa ka persona, kung may ara ya mo nga pasaho kung nagamasakit siya, kung rutayon ganing isa ka tawo, no, naga ini siya, kung kung hiluton ang isa ka persona, no, nga nagaayo ini siya kung rotayon siya, no, tungod ni sa rutay na sawaan na sang iya nga lawas. So aton balikan Ma'am Christina. So medyo nadula kita, no. So amo to kagina ang
gindiscuss man sa ato ni sir. Yes, Ma'am Christina. Nadula akong connection. Okay na, ma'am. So ma'am, ano ito ma'am, i-continue natin no ang advantages sang pagpamasahe na sang isa ka persona para sa dugang impormasyon sa aton nga mga tigpalamati. Sige, aside sa improved skin tone, benefit naman na is reduce muscle tension, improve circulation, stimulation of the lymphatic system, and reduction of stress hormone. Amo ginang siyang pinaka do highlight kung gina-reduce ang stress hormone kung magpa-massage ka. And then increase joint mobility and flexibility. Improve recovery of soft tissue. Amo na siya ang mga advantage or mga benefits ng mga massage. Kung may mga advantage no ang massage, ano naman ang disadvantage sang pagpamasahe sang isa ka persona, Ma'am Chris? Yes, miyara makita disadvantage no. Amo to kinahambaw kagina lingering pain amo na siyang kung masubrahan ba lang pressure gina-apply mo sa imong nga patient, syempre makabatsyag na ibatsyag kung ginya sa imong nga patient. So kinahanglan ang mga massage therapist perform man sila kay mag-perform na sila makoto na nila kung ang i-apply nga pressure sa ina nga body. So disadvantages man sa nga kung pa-massage ka, siyempre pangitao na nasang lawas mo, confirm ka nagpa-massage. Pero so far, kung magpa-massage ka, wala man hiling nga may matabo gid sa imo kay soft lang man ang ginahimo sa imo nga body, magpa-massage ka. Amo na to, lingering pain, makabatsyag giniya sakit, may pagit sa imo nga body. Yes, so ma'am, may ara balang hindi pwede kanon o imnon after ikaw magpamasahe? Cold, cold water. Hindi ginapwede. Ano ang pwede matabo, ma'am, sa isa ka persona kung bago siya, tapos siya kapamasahe, nag-inom na siya sang cold? Kung mag-inom ka cold water, syempre kung magpa-massage ka, gastin. Yes, so ining aton subong ma'am no, so may ara nakita advantage kag may mga disadvantages naman kita sang pagpamasahe, ma'am. So ining mga nagabusong, ma'am, advisable sa gihapon nga magpamasahe? So nagadula-dula ang aton nga ang ano tawag naton? Ang connection sang aton nga speaker, no. So mga kabombo, no, suno sa aton nga in situ holder massage therapist nga kung ikaw mag pamasahe o kung tapos ka pamasahe daw bawal gid anay nga mag-inom sang cold, no, kay ti Biskansin o man pamangkuto, no, nga mga manrog masahe, no, gina-advise gina nila nga kung pwede gani labaab lang anay tapos mo pa masahe. So Ma'am Chris, balik kita, Ma'am Chris. Yes. Chris, ining mga nagabusong advisable ba lang ang magpamasahe? No. Hindi gina-advisable nga magpamasahe sila. Kapin pagid ang mga contraindications is precautions ang massage therapy is mga pregnant women, mga taas ang blood pressure ng may bleeding or undergo sila sang blood thinner, hindi nga sila pwede nga i-massage. Kan magambal tamam nga soft massage lang be, so hindi gina-advisable gali para sa mga nagabuso nga persona.
hindi na siya advisable kay before na sila yung massage, kuwaan na vital sign mo, mayara, ginaya nga gina-perform ang isa ka therapist nga. That is why nga mayara na sila magamit balang panglantawan na isang BP, ang mga hilanat, ang mga gabusong, hindi na sila na pwede nga i-massage. Ang mga may ataas ang dugo o kung na may ara high blood, ma'am, pwede man ni sila magpamassage o kung daw ginabawal man? Kung soft lang nila nga piliun pwede, pero before na i-demonstrate sa iya, ikwaan na sa liwat anay, kantaw niya liwat blood pressure. Dara na namon mabalaan kung ang pressure nga apply namon pwede soft or pwede hard. Pero kung taas, hindi mo nga tubo, kung high blood ka gid, pwede kami ka-undergo soft massage. Hindi gid magpisil, gid nga, gid nga to the max, nga ipisilon, hindi gid na siya pwede, kay kataas ya dugo mo. Siyempre may nerve kami na ginatandog. May nerve na nga kay mga muscles, hindi na siya, kung taas kinang dugo, hindi gid. Yes, so ma'am, ang akis kung sobrahan ka masahe ining mga persona, no, ang lawas ng isa ka persona may ara nga nagalagob ang ila nga lawas. Oo, may ara ginagalagob, naka-experience ko na that time sing eskwela pa lang ko. I know she's watching, shout out. Naglagob gid lawas, nasubrahan sa ilot. Nasubrahan sa massage, naglagog gid kay do gibra daw nag-abrupt gid ang blood. So gina mabiling, gina malagog gina siya. Kon grabe gid ang pressure. Bisan nga ni ko mabunggo lang ta, pressurean lang nagamay ang aton nga kuan galagog gina sa. Pata sa mga ginatawag ni naton bala ma'am nga mga anemic, no, nga mga daw kulang sa dugo, dapat ang advisable ni gali sa ila mga soft massage lang gid. Soft massage lang gid. Yes, so mama, ang mga para man sa ideya sa aton nga mga tigpalamati, no, ang ginagamit nga mga balanyos o kon mga ointment, no, when it comes to massage. So far ang ginagamit is mga coconut oil, virgin coconut oil, pwede na siya pang massage. And mayra nga iban nga hindi ba nakasaw sa mga may scent gid nga balanyos. So pwede na sila kapili sa unscented nga balanyos. Mayra nga create pa lemongrass. Iyan nakatanglad, mayra na siya ointment na pwede dara. Dason may yara ban magamit sang nga ka-therapist nga may gina-prepare ginaya nga 70% solution alcohol, and then may yara na nga may mga stick na kay syempre may mga lain-lain nga pamaagi sang pag-massage mo sa isa ka tawo. Depende sa imo nga client. Advisable, ma'am, Tin, nga kung magpamasahe ikaw nga gamitan kasang tama gid kakahang nga balanyos o kon mga pain killer ni bala nga balanyos, ma'am Tin? Sa massage wala na gagamit sa mga tama kakahang nga mga balanyos. So far ang mostly nga ginagamit is iya ka ginger coconut oil, and then iya ka lemongrass. Amo nang mga ginagamit. Pero mga kahang wala. At gali mga mild lang gid ma'am nga balanyos, no, kung amo ni gani mas advisable ining mga lemongrass, mga virgin coconut oil o kana mga ginger oil gid ma'am. Yes. Yes, so ma'am, wala man no kontra gid nga mga pagkaon kung ikaw magpamasahe, no? Kaga kinanglan bala ma'am may enough sleep kagid kung magpamassage ikaw? Hindi magit sila nga may enough sleep ka. Kaya ang iban gani nga nagapamassage is mayara nga kulang sila sa tulog. Kay
ang massage mo na ng way nila nga makarelax sila mo, nga makatulog sila ang mapamasahe, tabla para katulog kusang maayo, karon na mo. So, kung hindi man gid enough mo sleep, pwede ka lang kapamassage. Ay, para mo para ka makabulig mo, makamuo katulog. Kaga, kung sa parte sa nga ulo ni ma'am, nga magpamassage ikaw, so wala man na di mga delikado, gid ang nga nerves ma'am ha, sa parte sang ulo sa nga tawo kung ipamassage. Na miyara gid sa parte sang ulo ta. So sa part sang head ta, hindi tanan nga di nga pwede massage, bilog nga massage, hindi gid na pwede. Kay may mga part na di nga hindi pwede tandugon, kapin pagid nga inang sa dire gid nga i-massage nga deep pressure mo gid, hindi na siya pwede kay may ugatan na di basig makaano to sa imo karon nga utok. Kapin pagid sa mga deriyo may mga ugatan din, hindi naman na siya pwede tandugon kay basig magbukok to karon ano pang matabo sa imo. So may mga parts lang ta sang body nga pwede. So halin sa ulo pakadto sa dalom, so far pwede sa massage, pero there are some point nga kinanglan mo gid soft pressure, hindi ka kaya ka-apply sa hard pressure sa mga point nga medyo delikado. So amo na siya ang pati ang spinal column, hindi ba na siya pwede ang sa lower back, diri sa head ta pililion lang pwede ma-massage, sa aton nga umbilical area, hindi man siya pwede. Yes, ma'am. So, ano ka delikado, ma'am, no? Daw, na-curious ko kung sa spinal cord, na paglabot sa spinal cord nga magpamasahe ikaw, ano ka delikado, ma'am, ang sa spinal cord kung i-massage na adira nga part? Spinal column. Spinal column, I mean, ma'am. Hindi na siya pwede ma-massage. It's because konektado ni siya sa aton nga ulo. Yes. Alin na din siya sa may likod, sa spinal column ta, until down there. Sa center, hindi na siya pwede ma-massage kay though may connected na sa internal tamong, sa internal body. Taduan mo na siya balamong, pwede ka lang ka-massage rin sa mga kilidyo. Hindi mo din siya pwede pagtanduganan sa tunga, sa spinal column. Yes, ma'am, sa may likod, bala sa nga tuhod naton, o kung ang ginahambal naton nga lukuan, kay may mga ugat man na da siya, okay lang na da siya nga i-massage? Sa likod sang tuhod, nga lukuan, pwede lang sa i-massage, soft massage. Hindi ginatudo kapisil. Ay may ugat man tada. So far do hindi pa na siya gani pwede nga yan mong, pero there are some nga ginaga-apply sila massage dara, soft massage. Yes, so ano pa gin ma'am nga mga parte sang lawas ang bawal gid o kon dapat soft pressure lang ang ihatag no o kon ang nga pagmasahe ma'am? Radial, dire nga pulso, and then sa dire hindi man na siya pwede kay may ugat man tadi nga di ba some people nga makita ginangilang ugat, hindi man siya pwede dara nga maka hard pressure kada kinanglan soft lang sa diin siya dapit ma'am. Umbilical area, sa radial, axilla, basta dara nga part nga body sa interior and posterior triangles of the neck. Gining sa aton nga pulso di ayon ma'am, okay lang na siya nga i-massage? Hindi. Hindi na siya pwede i-massage. Amo to ginahamba ko sa radial. So, hindi gina siya pwede ining mga delikado nga mga ugat. So, mga kabombo, no, nabatian ninyo nga may ara lang gid nga mga some areas, no, o kana some parts ang aton nga lawas ang dapat imasahe kay may ara man nga hindi dapat no pag masahion. So dapat aware gid kita no kung ikaw may ginabatsyag na nga daan o kung hindi no manami ang imo nga pabatsyag kay ti suno gani kay ma'am antes ikaw magpamasahe may mga ginakuhaan ikaw sa vital signs. So dapat
kung ikaw isa ka high blood person, no, may taas imo nga dugo, tan-awon anay dapat sang manog masahe kay kung taas imo nga dugo, dapat soft lang ang pressure nga ginahatag sang massage therapist. So insakto ma'am nga dapat kung taas ang imo nga dugo, no, kung ikaw may high blood pressure, dapat soft pressure lang ang ginahatag sang manog masahe. Yes, soft lang in order to relax. Amo lang gina-soft sa taas mo dugo, hindi. Ang may mga ano pagid, may mga pilas na dagko, mga burn na sa lawas. Then, kung ikaw nagahilanat, hindi ka man pwede ka pa-massage. Ay, ginakuan ka man na temperature. Yes, so pero kung nagahilanat, gid ka nga grabe mo ilanat ma'am, hindi na siya advisable nga i-massage kagid. Hindi. Kaya ginakuan man na namon temperature mo before kami mag-ano sa ilang massage. Yes, luwas na lang guro kung may mga kibit ini sila akon bali kay naandan ta na nga mga Pinoy nga magapahilot kung may mga kibit ikaw akon may bali. Yes, so ma'am, thank you so much gid no sa in generalization na lang ma'am no, ano ka importante man ang masahe sa isa ka persona o kung nasa kabuhi isang tao? Well, ang massage is important man sa kabuhi isang tao, kaya mo naga-promote sang balance, ga-promote balance ang health and wellness. Yes, so ma'am, may ara ikaw nga gusto pasalamatan o kon i-invite dira no. So opportunity mo ini ma'am no, ay hatag namon sa imno ang oportunidad basta may ara ikaw gusto nga pasalamatan. Well, of course, thank you sa batchmate ko, classmate ko sing first year, Miss Liani Cel. Ikaw nag-invite sa akong maging speaker, so wala ko kabalo ko na nung mo kagina mo nga why me. So thank you kay first time nga na-expose. And then thank you sa mga classmates ko nga gin-chat ko kagina sa co-teacher ko sa Maranata, si Ma'am Riza, sila ni Teacher Yen, sa ako nga sa supportive kayo nga di pa hindi pa siya tayo kagina ay tabiya personal nga ko hindi video call lang niya dad. Sige. So, thank you man sa mga ka-support gabantay sang live sang Bombo Radio. So ma'am, madamo gid nga salamat sa imo nga ginpanginbulahan mo gid ang amon nga imbitasyon no, sa programa nga Dr. Bombo kabay pa sa sunod naman nga mga programa. Ikaw sa gihapon ang amon nga mangin kaupod ma'am no sa diri sa Bombo Radio Bacolod. Ma'am, madamo gid nga salamat. Keep safe and God bless gid sa imo. Yes. Thank you. Mga kabombo no, aton nabatian ang isa naman no ka mapinuslanon subong nga topiko nga aton gindiskusyonan kaupod ang aton nga resource speaker no, galing na utod ang isa ta ka resource speaker si Sir Patrolman Kenneth Garingo, pero ginapasalamatan man naton si Sir Kenneth kay ti naga-travel pato sila kagina no kay halin paman sa hinubaan may ari ini sila ginakadtuan pero aton liwat ina dason si Sir nga invite no, kabay pa nga mangin kaupod naton liwat dason sila ni Mama Cristina kag ni Sir Garingo. So mga kabombo no, ginapahanugyan ang ginaton nga dapat ikaw magpahilot o na magpamasahe, dapat checkeron gid ang vital signs no. Importante gid na kag ang siling gani kagina ni Sir Garingo nga kung fractured na no ang when it comes sa tulani sa mga bali sa isa ka persona na dapat sa medical doctors na ni siya ipatanaw kung mga bali na gid o kung fractured na gid ang imong alawas ya. So hindi gina pwede ipahilot mga kabombo. So mga kabombo, ginakulabos na kita sang oras. Kami nagapasalamat no, sa inyo tanan sa pag-upod sa programa para sa ikaayong lawas, ang Dr. Bombo. Liwat naman kita magakita ay sa masunod nga Domingo para sa dugang naman nga mga tupiko. Ako ang inyo nangin kaupod, Bombo Lianizel Minardo. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall #1 sa Bacolod, Basta Radio, Bombo!
Bombo Radio Bacolod. Number 1! Paradyo Bombo! Subong nga mayara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balo-bala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kag kuhaon sa case anti-slimpyuhan. Sunod, pass-on ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70%